Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaalwan ng Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 1 gid bulan sang Abril tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw. Ari ho, ini mapustlan gini sa taga Bacolod. Pamati kamo maayo. Gasiling ang iban nga kaburing gino. Hamak mo hindi kakalin sa puluyan mo. Hindi kaya kalagaw. Ang makagwa lang ang may mga ara quarantine pass, may mga ID, kag mga frontliner. Ari ho, maayo ining ideya ni Mayor Bing Leonardia nga siling niya sa Bacolod City Cooperative and Livelihood Development nga opisina, niya ibantala ninyo ini sa mga ara sa sulod sa puluyan. Ano ini siya? Siniblang may mga abilidad magpanahi, iban may mga makina, iban may mga abilidad sa pagpanahi, kundo kaburing ginman sa sulod sa puluyan ari ay. May plano ang syudad sa Bacolod sa mga manugtahi bala. Panahi kamo sang yusabol, ini balang gina pwede malaban nga mga face mask nga ni sa tagsa ninyo kapuluyan. Kay ang plano sa Bacolod, target sang syudad, nga makahimo kita sang mga 50,000 ka mga face mask, kag posible magdangat sa 100,000 kung magadamo ang magapasakop sini. So kung daw kaburing sa sulod sa balay, abi panahi kamo. Nga tagaan kamo sang material, tila bala. Ngayon mo, onyo kita nyo na subong ang ginasuksok ka face mask, sa pila naton ka mga utod, yung sabol pa naman tapos, susaron, laban, ibulad, plansaon, kag gamiton liwat. Ang Bacolod ya ang mahatag sa inyo tila. Pero, ang ining paghimo sang among face mask, kinahanglan man, nga aprobado ang design sang Department of Health. No? Pagkatapos, makaobra ka mo mas madamo, mas makakwarta pa kamo, maka-income pa kamo. Kay baklon ini, sa syudad sa Bacolod, tag na pulo ka pisos kada isa. Imagine kung makahuman ka tag 200, 300 kabilog, o tag 1,000, dako naman nga money ini. Nag-enjoy ka pa sa sulod sa balay, naka-income ka pa. Ano sa inyo, ma-intra ka mo? Akon kung kabalo ko manahi, ma-intra ko ya. Wala ka man obra sulod balay mo. Ti ang obra mo sulod balay pangluto, paninlo, panilhig, pamunyag. Ti pagkatapos panahi, men database ni. Kay ti kabalo man ko manahi mo. Pero ini inspeksyonon sang sanitation inspector sang City Health nga opisina ang homework site antes tugutan ang sastre nga makaintra sa programa. Kung interesado kamo, kontak lang kamo sa CCLDO head kay Brenda Burdios bla. Kag dapat magpresentar lang kamo sang ID kag ang inyo sini nga sidula 2020. Intra kamo mga iloy sa puluyan nga may abilidad sa pagpanahi kag ang mga sastre mismo. Tahi kita madamo. Ibaligya na to tag napulo ka bilog.
Wala ka mo sang baklon, kay ang tanan, tagaan ka mo sang tila, nga inyo tayon. Di may mga style pa ko, maayo kayo mag-style sa mga Christmas na, kundi makwartahan mo, kung madasi ka mag-ubraya, makaubra kayo sa kadlaw sa kalibo, kundi mani, ano ini, may negosyo gimana, sa likod sa pitipit kakahimtangan, kag daw pulupigado, kung may abilidad ka magpanahi, tsansa na. Ano sa inyo? Intra kita? Kung mag-intra kita, hapos lang, tawag lang kita. Sa syudad sa Bacolod, tagaan kita tila, manahi kita. Enjoy na kita, makamani pa kita. Namayong ideya, no? Ni Mayor Bing Leonardia. Aber. Ang gusto mag-intra, now na, pasakop na. Enjoy ka na panahi, may money ka pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 6:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa'yo. Pampagising ko. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3 na may reishi mushroom at mangosteen fruit extract. Siguradong magugustuhan mo. Masarap na, healthy pa. Samahan mo ko. Kape tayo. Astig sa sarap. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Kapeng pangkalusugan para sa'yo, kaibigan. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Mabibili sa butika. No ouch, ouch. Walang hapdi. No ouch, ouch. Para pumuti. Walang ouch, ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May kakaibang Kojic Dermomate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojic na walang hapdi. Wow, wow. Ang White Rose puti. Oh, wow, wow. Puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ugali si Mark Wilson Reyes, sang Barangay Robles, La Castellana. Napasalamat sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. May balatian ko nga hapo, nagmayo-mayo na nga ako nga pamatyag, tapos dunadula na nga ako nga hapo, sugod sa pagtumar ko sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sa sulod sang 4 ka bulan, way na ko mayo ginahapo kag subong nga ginamit na sa nga subong ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dako gid nga pasalamat ko sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang coronavirus disease upon COVID-19 isa ka makamamatay kag makalalaton nga balatian subong nga tiempo. Ari ang mga pamaagi para maproteksyonan ang inyo kaugalingon kag iban nga tawo batok sa COVID-19. Pirmi hugasan ang kamot sang tubig kag habon ukon maggamit sang alkohol. Tabunan ang baba kag ilong kung mag-ubo o kon magpanghatsi. Lutoon sang maayo ang mga pagkaon antes kaunon. Hindi magpalapit sa mga tawo nga may mga simptomas sang ubo, sipon kag hilana. Magpakonsulta gilayon sa doktor kung makabatyag sang mga nasunod nga simptomas. Hilanat, ubo o kon mabudlay nga pagginhawa kag magpahibalo gilayon sa ospital kung ikaw nakakadto sa iban nga pungsod. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Naghangyo sa inyo tanan nga maghalong kag mag-isa kita tanan sa pagtapna sang coronavirus disease. Sa liwat, Abanse, Nigrense. Luzon Enhanced Community Quarantine para sa mga empleyado ng pamahalaan. Work from home sa mga empleyadong mula executive branch maliban sa mga kabilang sa emergency frontline. Skeleton workforce para mananatiling operational. Bawal muna mga event o meeting pati ang work-related travel. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Tuming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Tuming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37 na. Hindi magkalipata sa imo pag-ehersisyo, mag-detoxify gid. Inom ka gid DTX
DTX 500. Kaya ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sang organic compound niya, bisin, charantin kag polypeptide. Gali kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, mag-DTX 500 kamo. Now na, gamitan ninyo ang DTX 500 para sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Anano, pagin ang mga balita. Oy, antes ako magpadayon, may luyag lang ako ipalinton sa atong tagpalamati. Ining COVID-19 bala, nakasunar ka mo, wala ya pili, no? Bilyonaryo ka man, milyonaryo ka man, mataas man ang imo sini posisyon sa gobyerno, pinakaimol ka man, wala pili ang kagaw. Tiyo ang tiglikom sang DILG, si Anyo, positibo sa COVID-19. Si Anay Senador Bongbong Marcos, positibo sa COVID-19. Kanay Coco Pimentel, mga artista, mga players ang NBA, kag iban pa, wala pili yang kagaw, purte ko maglaton. So, natukian naton nga ining kagaw nga ni, purte ka delikado. Kag wala siya pili, nang iban ko ni gasiling siya, no, hindi na siya malatnan niya kay porting iyan na iyang kwarta, porting vitamina ya, porting proteksyon sa lawas ya, ang tanan nga kinanglanon para isagang sa balatian, ara saya, mabakal ya sa kwarta, pero lang tawabla. Sumulod ang kagaw, ang corona, wala pili. Bilyonaryo ka man, milyonaryo ka man, manggaranon ka, pinakaimol ka man, igo kagyapon, sining kagaw, wala siya pili, iya ko sunusudla niya. Purte nga pagkakagaw, gapangalapkap sa bisan din. Tiya mo na siling naton, nga kung anano man, ang ginapangabay sang aton sini departamento sang ikaayong lawas. Bisan mga doktor, subong di amak na nagkalamatay, may bagon mga doktor pa tayo. Di, pila na ka doktor ang nagkalamatay, pila na ka mga health worker ang nagkalamatay. Ang buot silingon, tanan kita, hindi hilway sining kagaw. Tanan kita, posible, malatnan kung hindi kita maayo magalong. Ang ilahimo siniya, halong ka lang, hindi kagad lagaw. Hindi kagad kontak sa madamo nga mga tao. Kinanglan nga, ang kinanglan sinit, tumanon talang ang gobyerno, hindi lang kita magwa sa tagsa kapuluyan para hindi mabutang sa delikadong lawas ta. Kag may mo kabangdanan sa kamatayon, kag kabudlan niya mo sa isa ka pamilya, tapi ka ng isamak mo, i-quarantina ang tanan. Halin sa ginikanan, may lula-lulo ka man, pakadto sa kabataan, pakadto sa apo, urot ka mo tanan, quarantina, kung malatna ng isa ka membro sa panimalay. So, pwerte, no? Na pulo panumdum ko, inal ko, grabe ba? Ang mga tao, bala nga porte ang panagang, porting bulong, ang tanan-tanan pwede mabakal sa kwarta, wala gapanginala ang kagaw. Kumplito ka man, tanan-tanan ara na sa imo. Gadulubling bayo mo panagang para sa kagaw, sulod gapon. Pinsarabla ni mga tao ni. Kanay Bongbong Marcos, pinsarabla, kung ano ang kwarta nila, porte nga kwarta, ang tanan niya mabakal nila, para isagang sa balatian, igo gyapon sang kagaw, wala gapili ang kagaw. Amo na nga ang ako niya panugyan sa aton mga kauturan, hindi lang kita magritubado, hindi lang kita magtiga ulo, kung anong ginasiling, nga amo niya makapayo, nga hindi kita magwa sa panimalita, tumanon ta. Wala ya pili ang kagaw mo. Tisubong galagaw ka, kaya wala ka maigo. Kung maigo ka, mano ka? Gasala-sala galing may korta, kita pang imol. Ang pala saway imol pa. Ang pala saway ng mga standby pa. Nga kung iguon, wala agagi di kasarang. Wala kagani ibakal bulong.
Ula gali bakal pagkaon bulong pa, magritubado pa. Por Dios, por santo. Amo nang siling ko, tumanon ta lang kung anong mando, kay natanan para sa aton. Sino lang hindi luyag mabalik sa normal? Nga hindi ka nakalagaw-lagaw, hindi ka kalantawsin, hindi ka kapangapi, hindi ka kalagaw sa mall. Boring Pero, kinanglan tumanon ta para nga masalbar taman ang kabuhi sa aton pamilya, kag mismo ang aton kaugalingon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, patayin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may Mga satellite nga opisina para mapos kag may kaduan kamo. Labi na dira sa Door 104, XA Esteban Building, Aralang, sa Galo-Gatuslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala. Pwede makamuda sa corner Yungke, sa Guria nga kalye, La Carlota City. May araman sa Dalan Mabini, Son Pordas sa Talisay City. So, kung mag-loan ka, kinanglanon mo subong ang pundo, kaya daw hindi ka kagwa sa puluyan mo, bangod sining pandam sang kagaw nga corona, aber loan ka sa pinakanubo sa ka Pederlep Lending Corporation, second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod
City. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48 na. Mayo man ni tanan nga mga proyekto sang syudad, mga infrastructure suspendido anay. Kung ako mayo ini nga tikang sa syudad sa Bacolod. Nga aman gamiton tang pila ka pundo anay i-realign ta para nga ipusdak ta anay sa pagpakig-away sa hindi kitaon nga kasumpong ang kagaw. Ining corona virus nga ni. Ti suno kay Mayor Bing Leonardia, toto kita kampanya batok sa COVID-19. Nakapakigangot siya kay City Budget Officer Imelda Williams para ma-convert na to ng iban nga pundo nga ginalokar sa iban nga proyekto para gamiton kontra COVID-19. Di ko magsiling kita wala mga infrastructure anay, wala anay patindugay sang dalan, taytay, drainage, kag iban pa. Di ko magsiling ni Mayor Bing, mag-abot nga maging normal naman ang kondisyon sa syudad sa Bacolod, balik naman kita sa normal nga trabaho. Titun na kung paano i-realign ang mga budget. Kapon siling ni Vice Mayor Elced Pamilyaran, magapungkuanay sila. Karong adlaw posible, ang City Development Council para talakayon ang realignment sang pundo. I-realign na ang mga budget abi nga na partinisel sa patindog taytay. I-realign anay, patindog dalan. I-realign mo anay, kuwaon na ang pila ka bahin sa pundo. Kag ipusdak sa inkwentro naton sa coronavirus. Unahon tani anay, ang mga proyekto na tapuson tala na pagkatapos matapos ini problema subong sa bilog nga kalibutan. First time nga naka-experience kita no nga inigo pandemic mo bilog nga kalibutan hindi lang ya Pilipinas, bilog nga kalibutan gasala-sala ang mga panggobyerno sa bilog nga kalibutan bangod sining pamahog sang kagaw nga ni perti lumapta, perti umigo damo nang nagkalamatay. Amak mo sa Italito, gapanghakroy ng mga Pinoy, mga 600 niya, papuliak bida sa Pilipinas. Wala trabaho mo, wala ang katrabaho, tiyan ang pagtrabaho mo kay siratanan ng mga establishmento. Ang Espanya subong, ang Spain subong, damo pa sa biktima sa China, di nagalin ining COVID-19 gani. Puerteng lambiyong kagaw. Puerteng kagaw mo, naglambiyong sa, nagbalakasyon saya sa bilog nga kalibutan. Nga pang pungsod-pungsod saya, puerteng bakasyon niya, igo sa isa ka pungsod, sa ilo sa piyak. Bao porte, no si Superman, galupad siya mo. Bilog nga kalibutan, ang inigo niya, porte nga klase kagaw. Hindi magwanta. Kaya mo na siling tanan-tanan, anay, nga mga budget matipo naton, ipusdakta, awayon taning COVID-19. Kabay pa nga, magdaog kita. Galing kabudla, awayon, hindi makita, bla. May kung makita mo, pwede mo malabo. Pwede mo matiro. Ang mga pulis nga iba nga nalatnan sa COVID ni, kung makita na kontra na, tiniro na lang ni. Tiyanon mo kayo, hindi makita. Inalipot ya pa ka. Gulpe lang ya. Napakonsulta ka, igo ka na. Purte nga klasik away. Hindi makita nga kaway. Impossible. Purte, no? Do hindi ko maintindihan, first time na naka-experience siya sini nga purting klaseng kagaw ba. Kagasta subong daw, wala pa kita sa natukiang nga tambal sini. Ang mangin alamon, mga scientifico naton, gagasto na milyones, dolyares, ang iban nga kapungsuran, ba wala pa gin makadiskubre, saan no ayan matapos sini? Purting nga klase kagaw. Hindi mo yung masaway, hindi mo matapna. Igo lang siyang igo. Da wala ganubo, gasaka lang biktimaya. Tilang taon tayo ning ginahimo subong sang aton sini gobyerno ang lockdown kag iban pa base kon amo ining sabat nga makabalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Ay, kabay pa. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madami Philippine Standard Time, lasay 56 na Evergreen Herbal Capsule. Amo ini siya ang kinanglanon ta para magpabakod sang aton lawas kay nagabulig initinlo, nagapabakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kon gasulubra ang blood sugar mo, bad cholesterol nimo, uric acid, sobrang asin, hyperacidity, creatinine, iba na niya. Pero ang manami sa Evergreen Herbal Capsule kay kung kulang ikaw sang supply sang vitamina sa lawas, ning magnesium, calcium, potassium, zinc, vitamin E, C, kag B, dugangan niya. Amo ni siyang kapsula nga ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang iya resulta, Evergreen Herbal Capsule. Pabakod lawas, tapna sa mga pamalatian nga mahimo delikado sa subong nga panahon. So gamit kamo Evergreen Herbal Capsule kay aprobado man ini sang Food and Drug Administration. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store dira sa Eden Pharmacy sa may Central Market, sa Parmasya Caro sa Dalan Lacson, Parmasya Bago sa Bago City Public Market. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Nagsalurot ang mga presyo, no? Sa LPG, dubo na kayo.
sa rurot ng presyo sang gasolina, diesel kag kerosene. Kanugon, tani makaganansya ng driver ay pobre man, wala biyahe. Kundiin pa nga makaganansya ka to pa. Losunlog man nga nagnulubo ang presyo pero wala biyahe ang mga driver, wala income. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:58 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,